Porsigido nga pasakan sa kaso ni Liga President Ronald Martes ang kalibo ang nagpakilala reservist ng Philippine Army nga si Armando Dumangon. Gintayaan ni Dumangon sang kalibre 45 nga armas si Martes ang ginreklamo ang pagbalabag sang iya sa lakyan sa parkingan sa sulod sang Kalibo International Airport. Nagpangay-ubulig ang kapitan sa gwardya pero nagpalagyo ang sospek. Nadakpan na lang ini sa sulod sang hotel samtang nagapangape. Na-recover sa sospek ang kalibre 45 ginatudlo gingamit sa pagtaya sa Liga President sang Kalibo Aklan. 7 sa 39 ka mga pasahero sang bus nga natumba sa nagakurbada nga dalan sa Kianan, San Joaquin, Iloilo ang nagapabilin sa ospital. Sa video nga kuha ni Reyo Reyes, makita pang pagbulig sa mga pasahero nga nasamaran sa igad sang dalan, ilabi ng babae nga ini nga nasamaran sa ulo. Sa inisyal nga investigasyon sang San Joaquin PNP nagalin sa libertad ang bus kag mapadulong sa syudad sang Iloilo sa nadisgrasya matapos sa dulaan sang kontrol ang driver nga si Vicente Fantagani samtang nagadulhog sa blind curve. Hilway na sa katalagman sa ospital ang mga pasahero nga ginsaylo sa syudad sang Iloilo. Arestado sa drug bypass operation sang kapulisan sa Malapad Kugon Sigma Capiz si Joel Valle, 33 anyos sang Guba, Pontevedra, Capiz. Na-recover sang operatiba ang 1,000 nga bypass money kag siyam ka sachet sang suspected shabu kalakip ang cellphone kag motorsiklo sang subject. Ginahanda na ang papasaka sang kaso batok kay Valle. Madinag-o naging patigayon ng operasyon kontra droga sang San Carlos Police sa Barangay 5. Arestado sa Edsel Valencia, Concepcion Mahinay, Ririqueron, kag Rinald Apostol. Nakuha sa mga nadakpan ang 7 ka pakete sang ginapatian shabu kalakip ang iban pa nga drug paraphernalia. Kasuhan ang 4 sa paglapas ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.